Trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal, programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal, las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa inyo ginahulat nga programa kada Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyo kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, and happy Sunday sa inyong tanan. Inyo naman yung kubos nga lagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Today is March 21. March 21, 2021. No? 3-1-2021. Ikatatlong adla ang semana sa bulan sang Marso. Yes, third Sunday and unulupot kita gihapon din sa atong programa is ating pag-istoryahan no, ang mga trending mga issues subong, mga updates no, especially sa cases ng COVID. Isa ka tuig na kita since first nya case diri sa syudad sa Bacolod. Sa Bacolod no, may first case kita. So 1 year na kita 3 days ago, no? Since nagka-positive kita dire and padayon ang aton pagbato diri sa COVID, no? Nga cases sa syudad sa Bacolod sa Pilipinas. Oo, as much as gusto ta mga lipay, pero nga aton nga topic karon medyo mabulubugat sa dugan. But kinahanglan gid naton mabatian ining hinaling nga pag-surge sang COVID-19 cases sa Metro Manila gid. Ang Bacolod, maintain ha? I-update mas lang sang protocol karon. I-update ta ka. Sang mga OFW, wala kami latest yung mga... Nagligad bala, wala ta na na-discuss unahon ta na. That's why, hindi, mayo lang gani, wala ta ma-discuss, kay may bago nga guideline naman sa national, na hindi diri kasulod ang mga foreigners, no? ROFs. Last week? Hindi, this week lang to. May harap pag Oo, kay last Sunday, wala pa na ma-declare mo. Doon sinil to nga semana, ma-declare nga gin-stop ang pag-abot sa mga foreigner, pagsulod sa mga foreigner dire, tungod sa akin na sari-sari ng mga virus no, nga nagalapta sa sari-sari man niya pungsod. Kapungsuran dire sa kalibutan. Hindi pa nga mo magpati, ha? Mayo nga gaman sa station manager, no, na di maal magbanwa. News Chief, Aksyon Rex Cantong, sa tanan nga tagpalamati, sa Aksyon Radyo Bacolod, ay prehiting kagid. Kag sa tanan man o kung live man kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pero biskan ano pa matabo sa bilog ng kalibutan, subong nga Sunday maghahatag kita gyapon niya sang mga feel good nga mga istorya, ma-share kita sang mga lessons in life. Bulugay kita kay para mahimo ta positibo ang negatibo. Pero karon plus target namon sa inyo ang mga bag-o panibag-o mga update sa COVID-19 sulat sa Bacolod amuman sa ang mga nagakatabo nga sitwasyon. Okay, i-discuss sa discuss naton karon isang guest naton diri bla. May gin-invite kita nga guest nga mag-discuss about film naman ini siya no. Because isa sa mga apektado subong sa pandemic isang film gid. In fact, ang Justice League bla nga pelikula, wala na nagwasinihan, hindi ko nakachindi mo pro ka trending sa subong. Ara sa HBO o social media, wala siya nagwa sa sinihan no. Dira makita. Pagwa sa sinihan guro kay grabe. Exactly. So imagine multi-million no, basi billion naganti ko sa peso nga value ang investment, ang capital sina, pero waay siya na pagwa because hindi man open ang mga sinihan naton. So part ita sa mga discuss naton dugay-dugay, no? Okay, pila man magluwas ang aton nga COVID-19. I-discuss naman karon ni National ID System which ginapatuman na sang sulat sa Bacolod. Yeah. Kasi gisigi na ini pila na bla ka bilog ang naka-register sa bilog ng Pilipinas. Ano bala ang bintaha sini nga mahatag sa inyo kung kamo ang makaparegister sa National ID System? Ang dutay ko ng ideya antes na i-discuss karon is that nga magtransaksyon kamo sa pribado kag sa gobyerno pwede na. Kuha ka passport, kuha ka ibanda. Isa pagid nga bintaha sina hindi ka dali matunto. Hindi siya 100% full proof nga hindi ka matuntuan. Pero makapanigana ka sa kugalingon mo kay ti makilala mong ginadil mo. Kapag isa na lang ka ID mo ay na iban. Yeah. Okay. So, amo na nga pang isisahon natin dugay-dugay, no? Balikan dito, ano yung hambal mga nag-surge bala? Ang cases naman. Ariyo, before ka mag-discuss na, gusto ko lang emphasize bala nga, diri sa Pilipinas, unique ta diya, no? Sa iba niya kung sodya, ga-lockdown sila to ya, no? Ga-observe proper protocol. US, Japan, Brazil, tanan sa haring mga pungsod.
gapagibato sa COVID, no? Ang aton diya mo na yung stand sa mga tao diyo, negosyo na. Yan. So Amo ng sakit. ang Japanese, Amo ng sakit. ang Japanese padayon niya naga-lockdown, nagapati mo, nagapati sa COVID. Ang US nagapati sa COVID. Ang tanan niya pong Japati, dire wala. Kaya nagapatihan niya ang COVID negosyo. That is the reason why nagbalik sa buong amatamat naman. Matayabla, mag-ECQ naman eh. Wani, basulay wala tuon naman eh. Mag-lockdown naman ng Pilipinas, basulay wala tuon naman eh. Simply because ang Pinoy, grabe ang mindset sa mga Pilipino, no? Hindi man tanan. But damo gid yang asa subong yang panindugan nila yan, hindi gid mabago. Amo gani ang Ilan delikado gani ang waga pati sa COVID. Imagine kalibutan ang ga-declare mo World Health Organization ang nag-declare nga may COVID. Ang delikado diri isang why actually nagapati. You know why? Because ang tanan nga nagapati mahalong. Pero ang why nagapati why gahalong? Because nagapati mo now, kung wala siya kapati, ang tendency is manglaton na siya manglaton sa mga nagapati. Tungod baka dahil sila, friends sila, family sila. So, sa Bacolod, we are very thankful nga sustenerta, ga-increase siya gamay, pero hindi niya massive. Because stricto gihapon ang protocol nato diri sa Bacolod mo. Sa nagligad nga March ano to nga day 17 or ano to nga naghimo sa 25. Grabe na to message ta, grabe na to message sa mga GC nga ari naman lockdown naman kay 5 kabilog hindi layo pa nang lockdown. Kalma ka mo blanay, kundi 25 to Mayo lang kay the second day, the third day hasta subong 2, 5 kagapon 3. Kagapon 3. Now question. Na-sustain natin dito sa Bacolod. Actually, no, kami sa council, sa government, headed by Mayor Bing, Vice LCID, no. Ga-emphasize gina sila ya. Kaya tawagan ko mo na si Mayor mo. Ginti ako in charge sa talanya OFW and ROFs. Ako nag-handle. Sa April 28 mo, 1 year na ako na nag-handle sina, no. Congrats. Sang pagbato natin sa pandemic. Karinda tawagan ko siya. Nga Mayor, ang iban nga city, nag-open na. Iban wa ay na swab. Iban ang ila protocol halog na kaya para makagiyon ang mga turismo kay chairman of committee on tourism pa naman ko. Kaya dapat i-balance mo. Oo, siniguti mo yun, himuuntan niya ang aton niya. Ang sabat sa ako ng mayor is very simple. Hindi ko yanay mag-open, hindi ko yanay maghalog. Observe the anay strict protocol. Mas mayo nga condition ta subong amuni, sang sabuksan ta ni subong, hindi ta mag-require sang RT-PCR test, kaya mag-lockdown naman. Hindi ba niya ang gabo issue ng halugan na, due time na sila. Pero once mag-lockdown ang Bacolod, damo ang masuffer. Damo wa dan obra. Damo naman magutom. Mulat naman sa tinapakabugas. You know, ang point ko dira sa masine. Better safe than sorry. So, kung feeling nyo si Bacolod ja, hindi why nagasunod sang protocol sang iban niya mga LGU ya, okay lang. Ang importante safe ta. Importante makasustener gyapon ang aton pangabuhian kag bukas gyapon ang syudad sa Bacolod sa ekonomiya naton diri kag separation. Because the book cases ta. Kansulat tulo ka bala. May ara sang mga nagarant nga ipabalo sa bilog nga kalibutan nga amo ni dapat ang protocol nga himuon. Ang concern mo ikaw lang. Imagine bala concern mo naigo ka, nabudlayan ka kay namo ni pamilya mo, hindi lang bala ikaw. Bilog nga Pilipinas nabudlayan sa amo ni nga time. Tanan-tanan ni gaantos. So i-post mo siya. Gubun mo siya nga ang protocol sa bilog nga Pilipinas hindi maayo, inconsistent. Dapat may bag-on. Damo-damo sila nga mind ang paminsar sila. Ikaw kung mo nasakitan ka that time, kay abi mo ikaw nang pinakaluluoy nga sitwasyon sa mo na nga time, hindi na maayo. Kay nga gapangwa ka negative na mga tao nga maupod sa imo. And madamo ka muna. Damo ka muna ma-influence. Nga not knowing nga ang ginapanumdum niya sang local government unit sang Bacolod sa bilog nga pungsod Pilipinas ang 110 million ka mga tao nga pwede maapektuhan. I mean, you know, It's it's not easy to be in the government, di ba? I mean, especially nga nang halos hindi ka nakachindi kung himuon mo tapos i-accuse ka pa of something bala nga daw ka layo na. But anyway, ang principle sa buong sang government, especially sa LGU is amo sini. Ang point ni Mayor sa akon sa mo sini, ginayo ko siya mo, yung pwede halogan tanan ning amo sini nga part. Ang sabat niya sa akon di siya. Hindi ko na counselor. Kay nang mas mayong safe ta. Strict na nanay. Karon buksan ko ni pinagusto naman sulod, ano matabo? May increase cases ta. Masira naman ang lockdown naman eh. Why naman obra? Sirado mga mall naman eh. So, strict ko ta. Ang mga napalaptan na isang negative nga balita, fix na sila.
subong makumod sila. Mag-lockdown, mas worse pag ang kumod nila. Oo. So, let them be. Oo. Let them be. Kato niya makapanya lang tayo sang positive. Mm. Hasta sa malambutan sang aton nga programa, asa sa malambot ang mga tao, nga open ang heart, open ang mind, gamamati sa aton. Amula na nga amon market. Yeah, Ang mga close siya and inyo na. Mm. God bless you. Kabay pa nga hindi lang inyong kaugalingon or inyong kaugalingon yung interest ninyo nga paminsan. Basta kita we will continue to appeal sa pamuluyo. Sige lang Observe tayo. kita gyapon minimum health protocol. Okay. By simply wearing your mask, face shield nyo as much as possible. Kag kung pwede pa lang, kung nakabatsyag mo symptoms, pa-check na nga daan. Ang principles ng iba niya, basahan yun, ilan na iya, mabas na bingaway na pulos ng piki ng COVID na negosyo lang na, ilan na iya, hindi mo na imo ya. Just in case, matabo, dumadamo niya naglamatay sa COVID ya. Just in case, patihan mo to siya, tungkol na batian mong iya yung post sa kundi yung social media page, kag nasugata mo siya, gimunoy ang way na pulos ng COVID, kag nagpati ka sa iya, kag naigo ang ikaw, kag ang pamilya mo, hindi mo siya masuffer ka mo man. Correct. So as much as possible, halong taya. Why madula sa ato maghalong ta? Huwag gyud madula sa ato yung maghalong ta. Correct. Kaya bisan ano mo pa nakahambal nga hindi na tuod ng COVID. World Health Organization naghambal sila. Ina may mga gagwada niya balita blang do ka mga partido ka alam-alam bla nga inisya create lang niya sa kalibutan para ibanan ang population. So, Actually, pila mo lang actually control ka mga tao nag-amo sila. Galing ang problema kay kumong gina-share man sa tao nga wala na nag-research. Yang balta na lang gid. Kasi siyempre hindi mo na pag-share kung research ka. Oo. Inabla na batian mo lang bala may ara ko nakilala mo na mo nga hindi mig counselor ginhimo lang na siya para mag-iban ang population diri sa kalibutan so ginpalapta nga may COVID kuno kay para ibanin i-declare na lang nga COVID bisan hindi COVID. So madlok ang tao mapatay. Why sa blakatig ang alas 6 na sa gabi nagsigi siya ako kutso sa akon. Tapos papatihon niya ko sang hindi mapatay mo kuya Bless ang iyagin sugilanon. Tiyan mo muna sa tagpalamati ta. Hindi ka mo yung magpamati-mati sa o kung magbasa sa panit sang ibus. Kuha ka mo ya sang credible nga information. Hindi ka magad pati-pati sa mga fake news na ya. Correct. Just to make it short, amo na lang niya. Halong kita gapon niya. Why tiyan, hindi ka muna magpati sa storya na yang why na pulos, hindi na tuod, hindi na ya. Damot-amo niya, milyon-milyon na reklamatay diya sa kalibutan niya. Ikaw yung nagbasa ka lang ng fake news. So, we highly encourage everyone, before pa ni matabo sa ito, katabo subong sa Manila, believe you me, halong to this syudad sa Bacolod, ang government naghimo sa ilang masarangan, mai-OC na kita nga nag-ooperate subong, gitinguan, tanan na lang. Gistriktuhan tang protocol naton diri. Kung isa, duwa, tatlo, apat yung mga way ka magahalong, way ka magabulig. So, we still encourage our pamuluyo sa syudad sa Bacolod, buligay tadi. Oo. Pinakasimple nyo nga mahimo halong. Okay. Antes kita magkatag sa aton nga mga greetings sa aton mga tagpalamati, mga amigo, tada, mga kumpare, tada, matag kita na ya, sang detail silang natabo nga kwan. Ang surge ang pugsad Pilipinas ang naka-record sa pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sang Marso 20 kagapon. 7,999 Mario Joseph Santissima. Marso 19, 7,103. Bawa. Ang pinakataas nga na record since nag-start ang pandemic sang tuig 2020 sa naligda tuig. Ang syudad, pero despite sina, ang syudad sa Bacolod ang mayala sa Gyapon yung 3 cases lang. 3 cases na diya. Siya mo na lang Ang 7,000 or almost 8,000, Manila to siya, no? Kalabanan. Bilog Cebu, ng Pilipinas. Bilog ng Pilipinas. So, Manila, pinakatako is grabe. Manila. Ang Manila, kung na labot mo. Oo. Ang may nag-feedback sa ako yung nagpa-Manila to. Gap party na to ya. Oo. Bukas na to yung mga ano ya, mga Pa-malls na ko na yung mga. division ano, grabe. Dili sa aton grabe man. Pero mas grabe to sa Manila, ya. Kapag abot mo sa airport, kung halika sa Bacolod or Cebu, kalin, pa Manila kaya, why, hindi, kita district pa de, ga-check kami sa airport, dito ya wala. Wala, diretso kaya pa Molovesia. Kaon ko tayo Siopaw. I mean, you know, why Correct. Libre to siya ito. So, gravity, hindi na pwede himuon, hindi na kaya himuon diri sa Bacolod. Kung sila to ya, tamaan naman kahalog ya, buligay ta desisyon sa Bacolod. Tuyo ka stress ko aga, pasalamat sa nagatag Starbucks sa mo, no? Sir Ann Rose, Rosa, thank you very thank you. much. Muna nga nagapanawagan si Mayor Evelio Leonardia nga maghalong kaya gihapon ng COVID-19. Ang iya concern is that 3 months na nagtawhay ang syudad sa Bacolod. 3 months na kamo makalagaw-lagaw. 3 months na kamo makakaon sa paborito nyo nga restaurant. Sa 635 da abi. Sa Pardillas da abi nga hinalangnan. Amo na siya. Pero, yung lain ba dahil ng segue ulit.
Pero I mean, mo na bla, magsunod gihapon sa proper or minimum protocol. Nagligad, nagpatigayon sa simulation, kag roll out exercise, simulation exercise, I mean, kag roll out sa mga bulong, sa pulo ka mga vaccination center, ang syudad sang Bacolod. Nami, salamat gid si Madam M, City City Ad. Administrator, Madam M, nga kanami isang flow, sang simulation exercise. Tapos, kanami, kay ang mga frontliners mismo, isa-isa sila nagpa-interview. They encourage, encourage nila, ang mga pumuluyo, nga kami, nagpabaksin kami, wala sang side effects. Correct. Wala sang side effects. Pero kamo man na mo, hindi na sila, sunod sa DOH, nga statistics, sang nagligad nga isa kasmana, nga despite nga nagaamat-amat sa ang kaso sa COVID-19 sa bilog nga pungsod, damo gyapon niya ang hindi magpati sa vaccine. Damo gyapon na may pamangkot, damo gyapon ang nag-doubt. So, sila na mismo, from the horse's mouth na mismo, nagahambal, kay sila, ang ginpang injection na isa. Hindi ako niya. Nung silito ko nung kadamo gimanabi sa mga ano pagyapon, sa mga nakulbaan because may aragam niya tao binga nablang even sa mga ano lang gani. Pain reliever gani, allergic. So hindi ka mo na maguri. Kung may nabatsyag ka mo sa lawas nyo, hindi ka mo pwede sa mga bulong or sa vaccine, believe me, hindi ka mo na pag-injectionan. Correct. Kina-check up mo muna yan before. Bisan gani, Correct. hindi lang normal blood pressure mo, hindi ka pag-injectionan gani So subong, ari na. Doctors, nurses ang pa-inject. No. Inaya medical na ginaya nga ano ya. Medical practitioner na ginaya ang naghambal ya nga. Why gid na problema ya ang magpa-vaccine kita ya. In fact, amo na ang isa sa mga sabat nung kung ga-increase ang cases sa subong. Because kada mo gyapon so ay nagpa-vaccine, kag tendency is mga laton sa mga laton. Correct. So ang imod nga punto is nang damo-damo na subong amat-amat ang pang vaccine. Amat-amat na. Para maproteksyonan man sila no Correct. from Hindi lang virus. damo-damo, hindi lang ila pamilya, balo ka kuno. Kagapo nagpamati ko sa Sinovac, AstraZeneca nga update. Katag sila ya from time to time update nga sa mga mapa-injection amo ni galio, jutay lang dasig lang gid. May card man ang ihatag sa inyo, isa ka oras ka mo nagliob sa baran antes ka ma-injectionan. Tapos ang pinaka-importante, ari tandaan nyo, pinaka-importante nga ang tanan-tanan nyo nga na nag-agi nga balatian, antes ka mo injectionan, isugid nyo gid. Kay amo ni sa ang kuan base sa mga eksperto, sa mga doktor naton kung ano klase dose, kung ano klase vaccine ang iturok sa inyo. Tanan-tanan, allergy, Asthma, high blood, isugid mo sa ila. Hindi ka mabuti. diabetic ka be. Nan, isugid mo ginatanan. Amo ni sa ang crucial nga ang pag-injection hindi pagani mo. Ang crucial di nga part is paghatag ninyo sang impormasyon. Ang tanan-tanan nga health i-declare nyo ang health medical health ano nyo. Amo na kagapon. Pasagad. Ano mo ya kung ipa-declare ka be anong imo ya so far? Cyst. Dumi mga cyst. Mga cyst. Galing kiti hindi siya ano bala. Ako masakit yung subong so far sa puso. Char. Okay? So dapat i-declare mo. Anyway. I-declare mo dapat ang tanan mo nga ginabatsyag, hindi ba la? Good morning anay sa Balay Tulahan Resto Grill sa Bantayan Park sa Wilnor. Barato namin. Ginapitan nyo na kagapon. Wala, pero pajapon ko to perme sa Bantayan sa Bago. Nami ito ya, dumay ara sa bilang ano bala nga package na bala para sa barkada. Barato lang ya. Namitan ni mag-open ano. Open na to ya. Damo-damo to ya kadto sa Bantayan. Ay, oo, si Palay open naman. Open naman. Importante, naka-observe yapon sang proper health protocol. Padayon. Protocol. Okay. Kabudlag ng Starbucks, Antes, okay do ka sige ka? Hindi ka mag-i-post. Tapos na ipakita mo sa camera nga mo ginabala. Tapos ganamit. Do ka mahal sa iya, oh. Ganamit pa ka libre. Oo. Sir Annie what? Thank you. Sana all. Anyway, antes ka mo na magkadto sa ari gali ari ang mga vaccination center nato na kung gusto niyo mag-inquire, ka gusto niyo magpa-inject. Kadto na ka matudaan, pa-reserve na ka mga daan. May ari vaccination center sa Barangay 4 sa Abis 1. Gym, Abis 1 Gym sa Barangay 4. May ara sa Barangay 39 Gym. Alihis, Banago, Handumanan, Mansilingan, Panukoy, Punta Taytay kag Barangay Takuling sa Gonzaga Gym. Hindi ka mo magkabalaka kay magluwas sa interview sa inyo kag pag-declare niyo sang medical survey ninyo sa mga doktor. Gaan ka muna card. Dira na ibutang kung saan ka gin-inject sang first dose kag ikaduha nga injection sa ikaduha nga dose. Hindi na ka mo magano, hindi na ka mo maghalay pa. Question.
Paano makaparegister ang mga interesado? Sa Facebook ko, i-post ko sa Monday. Sige, May arad actually link nga pwede ka mo yan makaklik dira. Kag i-register yung name nyo, contact number, detail. Oo. Tawagan niya mo sina. Oo. Dira ka mo na makaparegister. Harip. Kaya kablo ka mo niyo. Ang una palista, una man na siya Correct. inject, just in case umabot. Amo nang point ko. Ang una, kagkabalo kagali nga kinanglan yung magpa-register una. Kay ang bilog gali nga ang butang ta sa Pilipinas na lang hindi na sa bilog ng kalibutan. Ang populasyon sa Pilipinas is 110 million ka mga pumuluyo. Wala hindi pa amo na kadamo sang na-develop sang 7 kabilog mo ang pharmaceutical company sa bilog ng kalibutan nga nagaproduce ini. Pilipinas pa lang imagine na hindi na nila makater ang 110 million amo ni siya kadamo sang need nga vaccine nga i-develop sa mga pharmaceutical company. Kag 80% sa nahuman na nga bulong na bakal na ya sa mga manggaranon nga mga pungsod. Ginatunga na lang ang 20 sa mga parasaton. So, amo nang reason nga hindi na kamo mapastyle kay sa uli mag-inagaway na gani, mabili na ngalan nyo, maglinat nanay, Sa nagkapamangkot sa buong sa radyo bala nung ginambala na kamo at least namon, ginambala na kamo na. insert ko lang kay may gamuno sa ako, text sa akon. Oo. Live kita sa Facebook ka. I-emphasize ko lang. Live kita. Sa Live. mabati sa Action Radio Subong. Bacolod live. Oo, mag-text ng sir ng Facebook mo kamo. Yes, live kita subong sa may radyo da. Pwede ka mo kadto sa page ng Action Radio, i-check nyo lang kay live kami. Kay gusto ko na makita surat nga duwa. Okay. Okay, Pati daw ay pa niya Magi- bagubugtaw. Magubugtaw ganito dawan mo. Okay, so may guest kita na before tabalikan ng ibang issues. Before ko magkadto sa aton guest, mag-greet kita na kinagahulat Okay, ini sige. sila. Sa liwat, good morning sa kay Mayor Romayla Nicor Mangilimutan. Na ang ever charming nga mayor sang Banwa sa Castiliana. Tito Pros Leonardia, good morning. Sa kay si Boyce Dira. Sa kay Rowed Miliesa. Ay, Tito Rowed, good morning. Sa kay John Dungonoy, good morning. Kay Ami, kay Precaloy Espino. Sa kay Victor Suso na Di Martigo. Romeo Subaldo, Adonalyn Gumata. Don Di Blanca, Priting sa Fortune Town. Kay Abraham sa Japan. Sa pamilya Toledano, kag pamilya Veno sa Barangay 4. Amo man sa pamilya Espanyola. Kay Alex Montesa, Samic Boys. Kay Nung Rustom, kay Ihado DM. Sa tanan nga nagamonitor, amo man sa kay Tita Bebing. Sa Tito Ernesto Horila sa Barangay Alihes. Mga classmate naton, kanday Pre Victor Frihil, Priting, Christopher Masconiana, Tim Quirido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manilong Hero, Julius Somes, Lore Didolo, Chris Noblisada, Fred, ason makapangapig kita. Sa kay Papa Junior, kag Mama Ed sa Fortune Town. Sa kay Ann Alayon, good morning. Sa kay Alex Montesa, sa store ni Nong Noel. Kag sa kay Presidente Celso, dira sa Patria Village. Sa muman sa kay Romel, kag Lara Pardillas sa May Villamonte. Ang hinalang sige lang bla kay damo-damo ganad magato sa inyo. Meron ka Kay pa? namit abi. O sige. Listeners nato nag-comment diri si Ihado ko Christian Villana Monge. Happy listening. Alex Monteza, ato niya ever loyal supporter. Ryan Villaruz, UD Torta de la Peña Barbecue. Araw-araw naman yung ngalan niya. Joval Trinidad. Hindi niya mga pagkikompromiso. Philip Lastin. Nagligads man. Si Beliatan. Hindi na ko to. Jocelyn Liboon Dispo, kay Dr. Sheila de Pedro Fluhemon, sang bago. Kabalo ka nung nga programa ta, bilogan na gross mo. Ang Ang programa ta nigali, Oo, bilogan na oo. gross. Mabati ka, Oo, nagpamabinay ko ligad, gin-check ko bala ang boundary bala. Gin-check ang ako niya ID. Gapamati every Sunday, sorry, nawag ko ito Well, kakala niya. kabalo ya. Gapamati every Sunday morning, ang BFP nga nag-check. Tungod ka alaya ko, kag close kami, wag kita miya katabok eh. Puli kami Bacolod, no? Tuod pala. Councilor Jason Tupas ng migo ko amuning Ay, kaya lang gid isalot ko nay sa Kagawad Bar and Sizzling Station sa Barangay 3, Isabela Negros Occidental. Sa kay Brian, tintin mga aton mga printing. lagaw ta to. Oo. Si Councilor Jason Tupas lalo ni Councilor Duff ng mga hubines mga baskog sa ng mga opisyal sa Handumana nya ko magadto ka to. Habuyan kaya dako nga tuna sa guya mo. Pero tito mga tuna sa Loko na mo. sa hinubaan, no? Si Mrs. mo nag-watch gidiri subong. Si Michelle Dungon. Yan. Ay, wow, Michelle, good Oo. morning. Si Hazel by King. Si Joel, migo ko, Joel Tambuson, Councilor nagniwang ka na. Hindi gaman ha. Okay lang. Oh, hindi tod. Oo. Mayo Nagbuwan na, ka ba yung makamat lihok? ha. Oo. Mayo, So, sige lang. 12 pounds, lagi nagmay ah.
Okay, Guillermo Clarito, sinagining at Andre, Justin Ontiveros, Nilbert Zaragoza Posadas, Vanessa Mayo, Mario Hirona, ang ako niya amigo, mga kaidaran yung ginaya sa politika, dungan-dungan. Hindi unan siya sa akon. Magulang sa akon si Mario, doon mga 20 years gid. Mar, partida, Mara. James Candelario and Don Swapang. Junjun Agustin Jaime, kag Rocky Jokaden Sangkawayan, kay Don Di Blanca, good morning. Sa tanan-tanan nga tagpalamay. Dahil lang kay masulit kita karon Yes. sa paglisin nyo. About this morning, aton anay nga i-open naton ang linya naton anay. Kay para Grabe viewers na nung 1,300,000 ang viewers sa Subong. Okay? 300 ng layer. Alright, sige. Okay, aton na ipasulod ining aton manmigo nga isa ka cinema region programmer na sa region si Direk Elvert Banyares. Aton kamustahon kung ano bala despite kundi nag-pandemic ginambal mo kay na sila gini ang so much nga napiktuhan sa pandemic. But now, samtang nakaginhawa-ginhawa na, ano ang ilang nga mga program sa ilang pangimo? Pre, good na. Thank you very much. Ano ang mga program nga ilang ginimo para maka-recover? Maka-up sa nangin problema kag nangin pagtilaw sa nga pandemic. Okay, so gina-welcome naton si Sir Direk Elvert Banyares. Sir, good morning. Mayong agagid sa taran nga tagapalmati sa Aksyon Radyo Bacolod kag sa imo counselor mayong agagid. Yes, Direk, first question. Taga-tingin ka, Direk? Bacolod ka lang? Taga Iloilo ako pero ari ako sa Manila nag-stay. At least Ilonggo, another great director from Visayas, no? Si Oo, Direk. di bala? We must be proud. And very young si Direk, ha? Very young. Gani. Kita diri sa Bacolod, we have a parang legendary. Artistahon pa, arisa. We have a legendary director, no? Nga si Pecky Galiaga, no? Diri sa syudad sa Bacolod, diri sa Visayas. Nga kabalo mo kita ko sino si Pecky Galiaga, no? Isa na siya sa pinakadamo pelikula, he is a genius when it comes to filmmaking. And now, Correct. we have another director, no? Nga very young pa, si Direk Elvert Banyares, nga upo natin diri sa Subong. Direk, we were advised nga may ara ka mo Subong sa mga ginakanda ka mga program, especially sa film industry naton. Can we inform our Upcoming listeners? projects. May ara kami nga ginatawag nga Cinema Region. Okay. Ka-13 na ini nga edition. Ang Cinema Region, isa na siya ka festival kung sa diin ginagather ang tanan naton nga mga pelikula from the regions outside Metro Manila sa bilog nga Pilipinas. Amo ni mga best nga mga films ang ginaobra sa regional filmmakers. So mag-start kami sa March 26 hasta sa March 31 o 30. Online ini siya counselor kag Sir Mark kag ini siya ang natabo is pwede ka lantaw sa mga films, may ala ang mga webinars, may ala kami nga mga master classes. In fact, ang master class ko natapos ko kahapon, which is the last one, pero pwede nila malantaw kag pabalikan tungkol kay online. Ang isa sa pinaka namin si Councilor Single Sir Mark, no, ang matabo is that maskin hindi kaya live nga malantaw lain sa una nga live diyan okay may nag-host sa una nga syudad no subong niya online pwede ka kalantaw pud sang friends mo pwede gid ka kalantaw pati ang mga friends mo sa iban nga pungsod para mapakita mo sa ila ang nagakalain-lain nga mga pelikula nga gin-shoot sa mga regions kaya pinaagad kita pa ni permi nga puro mga Manila mga films sa ato nga nalantaw. So, subok makita mo, lain-lain nga lugar. May Osamis, may Zamboanga, may halin sa Negros, Occidental, may halin sa Antique. So, matawa mo siya, no? Kay isa lang kita makalantaw nga curated ang programa. Correct. Eh, kung isa mapili ka lang ba anytime na masurtihan mo lang, ay, nag-click ka lang. Kung inisubong niya, pili. Hindi para sa imo, malantaw ka, pili ka kung among 100 plus films. Okay, Direk, balibot silingon may kahigayon na subok on opportunity ang aton mga kaprobinsyahan nga mag-produce ang mga pelikula because before mainstream lang gitang aton yan although may indie films pero ang gina-highlight for me when we talk about movies is ining mga mainstream mga lagko giant ka production. So sa discuss subong ni Direk ang mga provinces may araman sa opportunity that also opens an opportunity for the local nga mga filmmakers man no nga madiscover lang mga skills Tani and talent. encourage ang mga pumuluyo no nga kung kalantaw naman lang sila online hindi lang sila mag-concentrate sa mga foreign films na makita nila sa Netflix bisitahan man nila ang lokal kay
magluwas sa problema nga dan sa pandemic, i-contest mo pa iya sa ang imo nga kuan, which is ang aton nga programa, speaking ang nakita ko di kay Sir na ang iyan nga nahimo nga pelikula na pagwa naman sa ibang mga lugar. 35 countries. Iya nga ano to siya nga ginhimo mo direct nga medyo nakuan pa sa urian? Pelikula ko nga documentary, kagang isa ko ka short film sa una na nominate sa Gawa Durian twice na. So magkasunod na tuig na siya sa 2019 kag sa 2020. Tapos ang iban ko man nga mga pelikula, mga short films kinapadala namon na sa mga international film fest. Kadira siya kinapasundayag. Amo na bala ng amon mga platform abi sa panahon subong na since di man kami pwede mapagwa sa mga sinihan, Ugani? sa mga pelikula malipot. So kung kisaan, pangita kami sa mga film festivals kung sa diyan nag-intra ang mga pelikula. Amo man ni ang mga pelikula ang program namon sa Cinema Rayon para man sa ako no ang ilang mga pelikula na kaagi man na kadto sa abroad kang iban dira mga award winners man. So hindi ang iban nga mga filmmakers kaya dira gani nga nag-direct man sa TV, nag-direct man siya sa mga lagba nga pelikula. Pero gihimo man na sila sa mga short films kay kung kisa kung gihimo kabala Sir Sir Mark sang pelikula kung bisa dom kabala nga wala ka freedom kung may nag-produce imo mo kay nagdiktahan ka kung anong gusto sa anong formula sa masa. Pero kung amo na ako isa nga outside of the mainstream, di mo ka man sa imo mga pelikula man kung isa mapautuas yung imo pagalingon. Correct. Pag gusto ka sang himo kay wala sa may mahambal sa imo, amo ni dapat himuon mo. At the same time matagaan mo man siya sa ang mga artista nga gusto mo kay kung sa mainstream niya kung sinong ilay nga hambal sino paon mo na ang paon mo. Direct, two questions. Number one, pila ka entry kag anong gina-look forward naton diri nga exciting sa mga entry subong? Second, paano makalantaw ang aton pamuluyo? Invite na din Oo. Ang una, ang mga pelikula 120 plus or I think more than 130. Hindi ko lang mahambal kung pilagid, no? May mga programa kami. So, duhay ni siya ang Best of the Regions nga gin-curate ko. Kag ang Women and LGBT program na gin-curate ni Arjuna Ajani Arumpak. So si Jaja Arumpak, filmmaker man siya ka-programmer from Mindanao. So ang duwain ni ka-programa pero ang under sa duwain na ka-programs may damo-damo pag na programs like sa women and LGBT I think are 6 programs. Sa Best of the Regions 13 ang programs namon. So may mga tema ini sa Bali. Kag ang lantaw ini nila sa Cinema Rayon Facebook page. Cinema Region. So, Cinema Region Facebook page. Pwede na nila malantaon dito. I-type nila Cinema Region 13 or Cinema Region 2021. Then, makita mo daw yun ang ngalan ng Cinema Region. Pag may ara kami nga logo nga Minokawa. Ang dragon na siya, the birds, ang Mindanao. Nga amo na siya buong ang simbolo ng Cinema Region para ina-fight amo ng COVID do mo na bali. Okay. Tapos libre ini siya tanan, no? Kung maglantaw sila libre tanan. Libre. Starting March 26, it's free. And then marana siya until March 30. So hindi ni siya no, sirs, hindi ni siya short lamang. May mga full length kami under sa women and LGBT program. So I think may arada ka makunlima ka dagba nga mga pelikula. Direct, before we end our interview, subong may isa lang git yung gusto ipamangkot, direct, no? Gawan, git ko, paano ka mo nag-survive? Kikabalo ko maghimo ka Ay, ba pelikula. mangkot ka ba na tani? Kung himo ka pelikula, may expenses ka mo na. In fact, lago expenses nyo, may talent ka mo, may mga plot pa ka mo and all. Now, ay subong sang sinihan. Ay, hindi niya sa inyo, direct, pating, I don't know kung may idea ka sa, even sa mainstream. Paano gabawi man? Anong ga-drive sin sila to continue nga maghimo kag mag-produce sa mga film despite nga way sa income subong because way man bukas sa sinihan. Makabawi ka man lang kung may sinihan mo. No subong pro online subong. So paano direct? Ang matahomin ang question kay amo na siyang question sang pinaka main point sang programa ang ginhimo ko. Ano ang goal kagang role sa isa ka regional filmmaker sa panahon subong. Especially nga way siya sang kwarta. Hindi nila on. So,
para lang maintindihan natin, sir, so ang mga short films naman, hindi kami na makabawi sa tuod lang. Maski isang wala pa pandemic. Ang kakatabo, may hala kami ang mga day jobs or ginabawi amon sa mainstream namon ng mga obra. Then, himo kami sa amon ng mga passion na film para amon na i-share sa mga tao. Pero more than the kita, more than the mga gitron-donat ng kwarta, no, I think ang time sa pandemic is the perfect time for the regional filmmakers nga makahimo sa mga storya, kay kung mauntat kami himo, wala sa may ma-document sa nagakalatabo. Wala may mahambal sa ano natabo sa panahon subong. Wala sa mga istorya. Pag-uhay kita gawa option sa entertainment. Atong option na permi western mga obra. So with this, niyala kitang pwede pilian. Pagkatapos maglantaw sa mga heroes dito sa Netflix o kung sabihin man, ang next mo obra, kanto ka sa Cinema Rayon 13 page na lang sa mga program sa mga filmmakers na Pilipino. Tahom, abi mo, Direk, ang ilagi na himo ni Subong, base hindi pa ni siya ma-appreciate kit Subong, but believe me, mangin part ni sang history. Maabot ang tiyempo, mangita documents about what really happened 100 years ago, 200 years ago, or 50 years ago, ang ilan yung mga film, takot-takot ni contribution, especially sa Subong nga pandemya. And ang hinimo ni Sir niyo nga gahatag sa livelihood, hindi man sa amugid na, pero I mean ang course ng iyang program is livelihood. History na ni saya sa mga nag-look up sa iya. Oo. Kagkutulukon mo, Talagsalan niya gapaminsan ka hindi lang sa kugalingon mo kuno sa tanan. passion nag-drive sila. Direk, thank you very much for your time. Kabay pa makita kita one day, kaya gusto ko man mag-artista, tanay, pero I get. Nag-politika na lang ko, anay. Okay, so Direk, Salamat, Gil. Albert Banyares. Councilor Ising Salanga and Sir Mark Salanga. Madami din salamat. Action Radio Bacolod. God bless you, sir. Thank you very much. Nabatian si Direk Albert Banyares, no? From Iloilo, Ilonggo ini siya gali, no? Kag filmmaker gid, no? Another genius film industry in the making. Thank you very much for your time, sir. Okay, so antes kita magkadto sa National ID System, if matalakay ta pa karon, Councilor Gaay kami anay sang update damo gid sang gusto makabati. Ano ang bag-o subong sa mga patakaran sang NIATF sa sulod sa Bacolod, parte sa mga nagainabot nga mga OFW o kon returning overseas Filipinos. Anong bago? Hindi mo niyo. Before ako mag-discuss na, may idea ka about Espasway pa. May alakod gamay. So Maka-discuss pa ko na. Oo. Si Ayan ng ano mo. Kaya tayo discuss ko di Subong, no? Anyway, last week, ginhold tanan niya entry sa tanan niya foreigner kag returning overseas Filipino. Okay? Okay. Now, ginhold siya until April 19. I think 1 month. March 19 to April 19. Oo. Galin ba ginbawi sila, which ang napangita ko din sa Subong sa National IATF nga pronouncement. Kaya I think ginbawi nila ang announcement nila nga foreigner na lang gali ang hindi makasulod dire. Ang returning overseas basta Filipino. Why ko nakita gani? Kara, basta Filipino. Amo lang check ko Subong ito confirm ko kato kagapon nung nasa bala mo. Yeah, I think yesterday lang na siya nang gin-inform nila nga pwede kasulod siya kung Pinoy kaya. Sa Pilipinas, foreigner ang hindi allowed magsulod diri sa aton. Okay, now emphasize ko anay. Wait lang, emphasize ko anay. Si OFW nga OWA members, non-stop ang pagsulod. Tandaan ta kita. Wala ya problema. Wala tayo problema, non-stop diya. So kung OFW ka more family niyo manugpuli, wala problema. Ang struggle subong is ara sa returning overseas Filipino and sa aton nga mga foreigner kaya mo naging bawal gid nila ya. Pero i-post ko yun siya sa ako niya Facebook account pag na-confirm na gid, kaya napangita ko pa ang national nga guideline kito kagapon nang tumulagin gin-inform ang about sa mo sina no ng temporary measures address. Okay? But anyway, in the meantime, i-emphasize ko lang si OFW non-stop ang pagpuli. Baton diri gyapon si OFW nga OWA members. Ang ginhold is si ROF and si foreigner particularly. But I was advised, i-confirm ko dugay nga ang Pinoy Pinapalitangita ko ganyo. ang Pinoy pwede problema. Foreigner lang gid ang wine na ginalawan ay magsulod. Samtang nagalantaw kada sa update ng karon which is dugay ara na na. Istoryan tanay kadali ining National ID System. Nagapadayon sa karon ang National ID System humalin Lunes, Tubtub, Sabado sa Rizal, tandaan yung lugar sa Rizal Elementary School 2 sa Siyudad sa Bacolod. Sunod sa Provincial Chief Statistics Specialist ng Philippine Statistics Office nga si Luis Gonzales ang Step 1
amo ang pagkuha sa mga personal sang data sa tagsa ka mga puluyan sang nagligad nga tuig. So amo ni gali ang nagapanuktok to sa gate kag nagapangwa sang tagsa-tagsa naton ka mga pangalan. Amo ni sang step 1 nga ginhimo sang Philippine National Statistics. Sang among ation, sang nagligad nga tuig gintagaan sila sang appointment slip nga amo ang scan para makaproceed sa step 2. Ano ba lang step 2? Ini ang encoding validation sang support documents kag pag-capture sang biometrics sang mga registrants. Pahayag ni Gonzales nga bukas man sila sa mga walk-in sa luyag ya magpa-register. Ila binanggit nga wala kamo nakuhaan sang record. So open sila sa Rizal Elementary School sang mga walk-in nga mga mapa-register. Actually, interviewon ni sila. Isa-isaw ni sila interview kag i-download, encode ang ilang mga impormasyon. Ang gina-cater lamang ang mga nagaedad 15 pa ibabaw. Amo ni sila ang pwede matagaan sang ID. For now, may ara na sang 8.4 million ka mga Pilipino ang nakaparegister sa National ID System. Damo ang nagkapabor sa National ID System kay bisan diin ka na lang pwede na mausar ang ini nga ID. Hindi na hindi na tong driver's license, hindi na tong kun ano da tanan-tanan nga impormasyon ara na sa isa na lang ka ID. Hindi na kamo makapuyan. Hindi na kamo makapuyan dala pa sa gagululutok pang kay tanyo sang sa pagkadamo ID. Ang ini nga ID magamit nyo private, magamit nyo sa government transaction like magkuha ka mo SSS, magkuha ka mo passport, mag-renew ka mo kung ano. GSIS, BIR, PhilHealth, dala na. Nandala tanan-tanan. Okay. Tapos, ang namiang ko dre. Paano makaparegister? Ari, makadto ka gani sa Rizal Elementary School. Sano? Anytime. Kaya para mahatag mo tong ngalan mo. Step 1 pa lang na. Name pa lang na. Ang next mo, ang step 2, dira na masulot ang tanan mga biometrics. Iris scan, ang ID mo, dala ka ng ID. Okay. Dala na nakuha ng impormasyon. Ang imong step 1 mo lang, kadto ka lang to anay. Palisa lang Sa na. mga walk-in na. Pero I think, ikaw ya, nadala ka na yun sa isip, kaya gingadtuan ka na to ya, sang mga empleyado, sang Filipinas. Nagligad to. Sa office sa NGC? Oo, sa balay sila nagkadto. Ambot, I think. Ikaw. Basta official siguro, basta na-check nila guro kung Check na nadaan. brown ang mata mo or nano da. Okay. So, sa mga walk-in, makadto sa Rizal. Di ng Rizal Elementary School. Dira na siya sa may awing. Sa may awing. Unhan na siya sang Lopez San Sebastian. Nag-promote yung Pueblo. Dira na siya sa Kaya nakatultul sila. NOHS, nga elementary school to bang? Tama ko? Yes. Ang isa pag isang bintaha, magluwas nga isa na lang ka ID, hindi ka na iyawan, isa na lang ka ID, hapos ma-identify kung may naghimo si mo sang kalainan. For example, nag-deal ka mo sang cellphone, nagbaligya sa imo. Kung kisa, tapos baligya, malagyo na, hindi ka kabalo kung ano na. Pero, kung may national ID ka na, hambalon mo lang na sa sir. Pwede sir, ipicturean kong ID mo. Kay, makilala mo siya dayon, hapos-hapos lang. So, diretso sa Malacanang record ya? Diretso sa... national na mo? National siya mo. Ano bala ang gina-contain sa national ID? Ara na siya ang imo full name, ang gender mo, ang blood type mo, date of birth, place of birth, biometrics. Dra na nabutang ang fingerprint, hindi na po sampot fingerprint mo, kag iris scan. Nagaupod ara man na da ang imo nga picture, ang address mo, citizenship, marital status, mobile number, email address. Ano requirements na magadto ka sa Rizal Elementary School? May-ari ko di. Mga requirement. Magpa-register ka to bala. Walk-in ka lang, ano ipagita mo? ID lang anay, kay step 1 pa lang. Government ID. Any government ID. Okay. Kay step 1 pa lang. Ang next na, ihambalong ka na nila kung ano naman ang next. Nung lagit, balikan ko lang, tasig lang. Atong question yun gin-revise, gin-bawi, gin-magali. Bali, returning overseas Filipino and OFWs, basta Pinoy ka, kapapuli ka allowed. Foreigner lang hindi. Okay. So, ang matabo, kaya aton diya, sa syudad sa Bacolod diya, open gyapon mo. Basta makasecure lang sila sa negative nga result sa inyong RT-PCR or sa live bato lang kamo namon. Yeah. Basta forward lang kamo. Ang ginapang bato namon sa amon nga office nga anak kambal ko na. Na pwede kamo maka-PM sa amon. Magluwas sa ginatag sa inyo nga mga email address. Kay ako ya proud ko niya sa mga staff ta. Damo-damo kami reaksyon nga hindi ni sa amo nagalin niya ari ni bisan ano pa. Gapasalamat sila nga
any time of the day, kagahon man ga sinabat ang amon mga staff. So, kay may mga sitwasyon nga ang mga non-essential, kaga mga returning overseas Filipino, ang biyahe nila kagahon. Yeah. So, kung hindi mo sila matagaan hindi sila kasakay sa flight nila sa amon nga oras. But, I'm very pleased sa amon mga upo dira nga bisan ano oras ginatagaan nila NOC ang mga nagapangayo sa ila bisan ano oras amo na hambal sang nagapasalamat kid pirmi nga open katama. So anytime i-message nyo kami. Alright, so klaro itong ato niya protocol nga inform sila. Good morning sa mga taga-araw. Rodel, Magbanwa, good morning dira, no? Ayan, nagapamati ko ng mga taga-araw dira, no? Ay to. Yeah, sa ato. Good morning sa inyo do. Okay? Dahil lang gid bala. Ano tong update party sa sa nga gin-approve na ang tanan niya mayors and governors? May ano ka to? Wala ko na wala ko na lambot. Actually, ang natabo na is di ba si Mayor Bing is the president sang LPC, no, League of Mayors, Philippine cities in the Philippines, meaning siya na yung presidente sa tanan ng mga highly urbanized na mga mayors sa Pilipinas. And I think inayo gid nila nga matagaan man priority of course ang ato yung mga governors and mayors, no, sa syudad sang Bacolod through sa ilang man yung organization. I mean sa bilog ng Pilipinas kay para of course no safety man sa aton yung mga leaders, no, at although ang priority diriya is ang mga frontliners and medical practitioner, pero gin-encourage man nga ang aton mga leaders could also avail of this, no, and gin-approve siya actually through sa ilaman niya pag-appeal, no, and don't worry sa aton yung mga vice mayors and vice governors and mga kagawads and officials naton, matamat lang very limited pasubong ang aton yung mga stock, no, ang vaccine is limited pa katama. Amo to ba ko sa imo bala? Oo. 80% sang nahimo human na ha. Nabakal niya sa mga manggaranon nga mga pungsod. That's why grabe nga wisdom. Ako yung dayaw lang kuya kay gusto ko yung magdayaw mo kay dapat dalayawon nga. Ang ginimo ni Mayor nga nag-una saya, nag-advance saya procure sining bulong. Kaya titulo ka gay nagaway na. Oo. Kay gusto man nila nga ma-save sila mo. Kun ako ya dako ko nga country ha. Kun ako ya pharmaceutical, unahon ko itlag ko ang country kay kabayad ni sila ya. Di ba? Kung kita ya less priority ka na nga daan. Tapos LGU ka hinay ka pa magiyo. Ang guaya hindi ikaw ang pumuluyo may masuffer sina. That's why gin-approve sila ya. So kadasib na sa appeal to the mayor gani. Then gin-approve sila, but ang advice ni National IATF amatamat lang. Amatamat lang. Kahit ang amatamat na pasulod pa lang ang mga vaccine nato niya, no. Kablo ka ining aton yung governors and mayors are essential worker. Correct. Although ang medical practitioner ang dapat on top of the priority, pero ang point naman I think ni mayor kag sang mga mayors naton and governor, essential worker ni sila. Including ang mga kapitan, gagawads naton, ang mga councilors naton, essential worker ni sila. Galing kita, as much as gusto man siya i-accommodate sa vaccine, hindi siya ma-accommodate pa sa buong tanan. Because, di ba mention mo, kapila mo sa suliton, nga hindi mo na ka damo ang nagaslo din nga vaccine sa aton mo. So, okay mo na ganyan, ang iba doon, hindi pa. Appreciate ko ya, hindi lang yung siyudad ng Bacolod, yung gina-appreciate ko na kabi pag ito sa update sang AstraZeneca nga sa COVID. Ang Pilipinas subong ya, sa tutuod lang gid ya. Halos maluhod na sa pito ka mga pharmaceutical company para maka-procure lang siya. Sang tiyang China gani ug isa nami man nimo. Ama ko matag sa libre bala. 600,000 dose. Yeah. Okay. So sa mo na lang na grateful man ta sa China. So hindi mo na Pero anyway, grateful ta nga nakadumduman ta nila. Di iba niya pungsod kadumdum sa aton. Dola man. Di ang China yan nakadumdum sa aton. Bisan sa amo na ang part na sang 600 plus. Kung maluwas na isa lang kabilog na maluwas ang pamilya mo, mapasalamat tagid sa tao nga nagatag na. Tamo na nga subong nagadayaw kita sa ila. Antes na matag pa kita dugang nga update pero una ko na aywa. Ining ginainom ko kaina, kita na 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Minom ko balalawat kay para makita nila kag baklo nila sa Sincere kag sa Grace. Che no. Perfect. Ano ba lang bulig sini? Sa ikayong lawas ng kabulig ini sa pagpabaskog sang aton mga immune system. Mayo ini kun kamo ang ginaubo. Mayra sang sore throat,
nagapabaskog sang inyong korason. Tisinibla kayo namin na tungod rich ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang blood pressure, naga-improve sang cholesterol level, kag nagabulig ini sa kontra sa bad cholesterol, may anti-cancer effect, anti-inflammatory effect, mga kapoy nga nerves, may ara ini sang vitamins A, B, C, kag B6. Nagabulig man ini sa dysmenorrhea sa mga kababayenan. Kag sa inyong mga gallstones, kidney stones, kag inyong mga atay, rheumatism, arthritis, constipation, kag syempre, maayo ini. Sa dengue, tungod nga ang iya sini nga component, tawa-tawa. Ang tawa-tawa, ni bantog niya sa dengue. No, pwede ni mainom 3 times a day, 2 ka kutsara sa aga, sa ugto kag sa hapon, 90 pesos. Ang iya ini nga standard price. Kag, katong giti monopermia, ini ang no approved therapeutic claims. Pwede ni mabakal sa CC Drugstore, Grace Pharmacy. Kag, may araman ni ang huwakong, kag, pwede maka-order online sa Shopee. Kag, 635, morning lang da sa kay Desiree. Ma'am, do mayo do nagligad to do baskog ng inyong kuan nga damo. Damo na gid subong ka presyo sa 635 tungod sa ka chill nga lugar, kanami nga lugar. Tapos kasunod gid sila sa proper protocol. Pag oras nga sira gid sila dayon. Kay monitor man sila mo kita from time to time si Jojo be ang gwapo na tag-iya sa 635 ga monitor gid sa aton gamuno gid na sa permi ano naman ang bag-o Ato ko ito nagpaka-rush ligad. nagkadto kasi ilang kita mo sila Hindi ang staff ko lang. Okay Pero okay. pagbalik kaya kasi gagawin niya sa lakyan dayon. Tahom. kinang Plano po ko 65 pa-details ng sakyan. Yung mga gas-gas, bla, bla. kung makahapit ka mo kung gusto nyo mag-chill-chill, mangape, magpa-detail sa inyong mga salakyan, magpalimpyo, kadto lang kamo sa 635. Manamit ang mga pagkaon, manamit ang kape, Located kag ang at? special. Located Sa Helvetia Subdivision, diri sa may East. Likod sa Likod sa Panasyatic. Panasyatic, sa kilid sang sa subong blaga kalipat sa East motor. Square. East Square Road. Tubang. Nako. Tubang na yun. Isa kapangga lang diferensya. Nan. Okay. So, dito na kamo kadto. Ay, hindi gid pwedeng hindi ko ni malawag ang pardilyas nga hinalang. Ang ginaluto ni Lara. Bag uno ko katilaw nga abi ko bin ang hinang mga sabaw ya dapat butahan mo gid sa MSG, butahan mo gid sa Magic Sarap, Bitsen. Pero ang iya ginaluto iya, ginapahumok lang gid ang tulan sang karne, ang sang baka. Namit hinalang. Pila per serve, iya to gani. 60 plus, 670. Hindi ko 65 or 70. Damo-damo no dia. Damo-damo, beef. Humok-humok pa. Kaya namin sabaw. Namit gid ang sabaw. Ara siya located sa kid. Hindi ko lakachindi kung paano ko na may mamangkot sa Kundi simbahan sang Villamonte, Ah. Jim. Pakadto kaya sa imbis nga kun dire ka sa Isto, mamo ka na sa simbahan niyo. Arin simbahan no. Tadlungon mo lang na may duwa na ka gym nga gato mga isa una. Ang gym na excuse na sira na kay pero Romel man na siya. Sa may eskwelahan ba na tadlungon mo lang. Dumi dako-dako ang ngalan Pardilyas. Balik ko halin ka sa simbahan, Halin ka sa di ba ang simbahan? simbahan kag gym ka to bangay. Ang ato nga angle is dito ka halin sa may east. Oo. Pagsulod mo, Wala ka naman da choice simbahan na mabungguan mo. Liko ka. Liko ka. Napa mo no tadlungon mo lang siya. Before ka kalabot sa highway, ara na da sa kilid. Before ka sa Sa wala. sa main road, oo. Hinalang. Liko sa eskwelahan ha. Ang hinalang do ano no, do Kahang. nilaga man siya no. Nilaga Pero siya. do mas fresh. Halang bala sa Ilonggo kahang. Pardilyas. Okay. And insert ko lang anay, may time pa man ta. Nagpa Dumaguete ko. 2 days ago, may ginkuha ako dito. Gin-check ko ang protocol ni Dumaguete. Actually, Ay mayugid kila mo ka pamangkot ano-anong ilang ang protocol ng Dumaguete sa man open na si province. Open na saya, open bali paglabay mo kung magvaya ka Bangkalan ka. I-check on Mabinay. Kabangkalan before ka mag-cross sa Mabinay, ara ang ilangan daw checkpoint, check a point, no? Makagwa kaya. Actually makagwa ka. Ang imong ang stricto is pagbalik mo. Okay. Yeah. Ate anong matabo pabalik ko? Kaya ang Ay ako bala magamangkot sila ba ko do open naman. yeah, open siya actually. Like si rental, why man siya why man siya Anong check. gina-check pa sa imo? Pagbalik mo, I think dapat mayroon ka S-Pass. Ang na-check na may S-Pass ka dapat. Okay. Kaya abi ko ba ang full implementation ng SPAS is April 1 pa.
Yeah, pero kabloka mo na yun. Hindi national na gambal na yung effective Ara na subong niya. Sa ato lang gulo. Oo. Kay Hindi, even kita kasi na. Gatuon pa tayo mo. Yeah, pero kasi na tayo. Ah. Ga-implement ito sa espasya. Pag ang national nga implement ito sa iyo, nag-implement ito, nag-start na tangandaan niya. No? Although ang full gijabi nga operations na is April 1 gid. Pagbalik mo, i-check mo ng espas mo, ang check-up point actually, mas strict ang kamakalan sa ilang residente. Pero kung malabay ka man lang, like taga Binalbagan ka, or taga Hinigaran ka, or taga Bacolod ka, lisensya ka lang yung malabay lang kung pakita ka ID mo. Hindi kaya resident sa kamakalan. Ba? Yeah. Hindi siya mo naka-strict na kahit si Gov naghatag naman sang EO mo. Si Gov the order. Okay, Open na. na ganyan provinces na. Ara na open na, pasaway pa ka mo. Kaya para mag-close na naman na. So, Kaluoy. so ang ilalagay niya na check, dapat ang protocol gidi, dapat social distancing, dapat nang naka-mask ka mo syempre, and ang ID niyo i-present nyo sa iya. Kung mas safe pagit kung mayara kung butan travel order, hindi man travel order, but appointment mo to black kung anong mo. Correct. Kung anong purpose. Panigurado mo to. na lang. Oo. Nga may ara ka mo sa amo sila. Yes, and emphasize sa liwat, sisipalay kag sinabaan, open na. Open na. Open na. Why na requirements? Correct. Di ba mo to, no? Mo to, no? Kaya damo ka plano sa sa Holy Week nga malagulagaw. Bahoy, isa pagid na. Oo. Halong Ang muna gid. kulbaan, kita gani isipa pagkaplano, tamba ko papa hindi lang anay kay basi bala maglain ng protocol. Uy, tingin na pangayo nga pangayo nga basi magdamo, pero for the meantime medyo kwantanay. Hindi Medyo halong ta. O, Hindi man tayo halong, pero I mean, you enjoy, basta observing yung Observe lang, gid. protocol ya. Inablang, nagagiho ka, pero sa, Hindi kayo mag-improve. you always consider nga ang tupad mo, possible nga, you know, na, hindi ka at risk. So, para safe ka, Although tanan-tanan kita na hidlaw magdagan-dagan sa kilid baybay kag mag enjoy upod sa aton nga pamilya, pero kung sa baybay ka naman yan, hindi naman naguro ka laton si mo, kada palapit si mo salom ka Wag Wala, na problema, sobra no? naman, So, a reminder sa sining Holy Week, no, before kabalo ko damo ginang malinagaw sini, ano kita gyapon, halong kita sa gyapon, no? Enjoy with your family, but at the same time, always consider nga si COVID ara sa palibot. Mabuhay ka kuno hambal ni Esther Andoza sa inyo pagsuporta sa arts and culture. Mabuhay man ka mo, ma'am. Thank you, kid. Sa kay Randy Balyar Barba, good morning, boss. Si Tim Querido. Ara sa simbahan subong pero nagamatigid siya. Tim, good morning. Second service sa gulod lugay. Second service dito kay may ngagaw tagani. Kay pagka 10 church. Arnold Ibanez, Heran Flores Saavedra. So ko si Dusi nagpamati man, si Alex. Pre Mike Pula, Din Spacia Mijares. Lara agam pa kunong gipakadlaw si Lara o. Kaya biya piho na kay gali ang sakit mo kuno ara sa heart. Yes, broken hearted. Sa kadlaw. Broken Sos, broken hearted. Ano po ng advance happy 70th birthday kay Papang Paul sa Salanga. Yan. Hindi ko nang parintitan ni guro. Kay ang Salanga nila isal man kadji. Yeah. Advance happy birthday kay dadal ni Papa gani Diyan, Paul gani. Salanga. And birthday man sa ngaton yung mga kapamilya no sa April ni kay Mama. April kay Maraya una. Kay Maraya una. April tapos si Kay Mama. Mama 12. Kagay 12. 12 sa kagawad 12 sa Salanga. Happy birthday in advance kadaan sa inyo. Oo, kag sa aton man da office kanday Nung Joff, good morning, Ayan. Kanday Perumel, kanday Alex, Dale, Madam Lunisa, good morning. Keep up the good work. Nami andi ko ya kay ka-eager gid sa ila magobra. Hindi man sila ang tanan nga office dira sa Bacolod Government Center. Ang tanan da mga empleyado nga hindi ko maisa-isa kanday Ma'am Cynthia. Neighbor Robert, kanday lipat ko sang iba ng mga ngalan. Tungod nambal mo naging manang na, marimang kita liwat. Mga nami. Tanan nga mga returning resident Oo. nga may pamilya dire para mas klaro ang information, please kadto ka mo sa office ni Councilor Cindy Rojas, tanan nga returning resident. Tanan naman yang may transaction niya apor kung authorized person outside residence, may mga transactions nga more official nga travel kadto naman sa office ni SK Federation President Aisha Villaflor. Correct. Kag tanan niya OFW and ROF kadto sa akong opisina. Tanan niya Non-essential. Non-essential. Tanan niya opisina da namon tulo para katulong kamo sa second floor SP building. New Government Center o Bacolod City Government Center para ma-secure ang inyong mga letter of acceptance or NOC kag kung ano pagit mga queries ninyo katulong kamo dira nga daan sa aton. Okay? Kaya nagpasalamat man kita sa kay Pre Oliver kag JM. Thank you very much gid sa pagtatap sa every Sunday. And before we end our program subong aga, ang Holy Week is a reminder
sa aton tanan sa about the sacrifice nga ginhimo sang mahal nga Ginoo no, ni Jesus no, para sa bilog nga kalibutan no. In fact kung tulokon tagid ng sanggit bata siya asa napatay siya gintinghoan gito siyang patson mo no sa pungsod sang Israel during that time, but sa napatay na siya bisang kaaway taog na siya because napatay si Jesus. Why sa kabalo nga ang kamatayon ni Jesus no kag ang pag-shed sa iyang blood was a celebration of life, because through that sacrifice, supreme no sacrifice, na save kita, natagaan kita chance nga mabuhi no kag maka salvation at the same time. So ang more than the bonding sa family, sa outing, let us always bear in mind nga ang purpose nga gina-celebrate nato ng Holy Week is to recognize nga may isa ka mapinalanggaon niya Diyos no, si Jesus nga nag-shed sang iyang blood kag nag-sacrifice sang iyang life para sa aton tanan. Kada pirmi may hope kita mo nablang hinambal ta bala. Tanan-tanan kita makasasala mo sinong hindi man. Pero tanan-tanan ang Dios nagatag hope nga pwede pa. Baylo lang bala, shift ka. Untatan mo ang tanan. Untatan mo kung ano man ang imo da nga sa pamatsag mo na nagadunot sa imo. Nga wala kagalin sa imo sitwasyon. Sala, pagpakasala, pagtanan-tanan. Kag balik ka sa iya kay anytime batunon niya ka. Yeah. Kag speaking of that, ang punto dira sa mo sini, the moment we start, the moment we give up bala sa ato niya faith bala, mabakap na daw why klaro. Why ka na mas why ka na gid hope. So the secret to life, based ako niya personal na experience siya, with all due respect sa listeners natin, jablo ka sa the faith mo. So ako niya and we respect that. Oo, kag ako niya personal na experience siya. Ang gusto ko man i-encourage sa mga tagpalamante is that hindi lang mag-stop. Let us not talk about religion. Let us just talk about your personal relation sa Ginoo bala. Hindi kayo maguntat because why ka naman biiban nga pwede sa ligan. May mga, di ba, na-mention ko before nga may mga sitwasyon yan nung yan, hindi mo yung kaya mo. Which is true. Kung hagad mo nakabatuan, hindi mo na sa kaya. Because ang opportunity, gaabot na siya because of him lang. Correct. Ang ato niya kapisan, hindi na enough. Grabe ka pobrahon, buang ka pobrahon, sa pisan, hindi siya enough. Correct. Because you know, ang opportunity, halin sa iya lang na iya. Karon baka ka da, why ka man, hindi ka magsalig sang kabuhi mo sa iya, then hindi mo open opportunity for you, kakapoy. Makibot ka lang bala nga kung isalig mo sa iya, ang opportunity pagkapanuktok. Ang Because- opportunity pagkapalapit. Yeah, because gitagaan niya ka direksyon mo. Correct. Amo ka simple oh. Ikaw, example, friend ta ka. Si Oliver, friend ko man, for example. Pero ikaw, permi ka kadto sa akon niya. Ginatawag mo ko permi, ginabanding mo ko permi, gina-friend mo ko. Siya, friend ko man siya, kaya ala ko man siya, pero siya ka palapit sa akon niya. Now, may isa ko di ka Starbucks. The moment ihatag na sa akon, kasi no ko nung na-share. Saan Same. nga palapit pa naman? Same mo. May relasyon, tanga dawa mo. Ang point isa mo siya same na siya sa atin niya faith. Pag may direct kang connection sa iya, you talk to him every day, ginapaslamata mo siya, may blessing ka, ginapakayo mo, patawaran sila mo every day, kung down ka sa iya, kung diya panugi, diya potwas, then mag-anong po siya sa mo. Simple na siyang illustration that ay na iba niya dapat, yes, subong niya sa ligan niya. Correct. Because may mga butang din sa kalibutan that is beyond our control. Correct. And the only hope is sa iya lang gidya. So, Yes. amo na ginimo ko, amo nang based sa personal experience ko, try nyo man. Nothing to lose. Invest sa Nothing to relasyon lose. mo sa Ginoo aside sa imong nga kapisan sa imong hard work. Dokan taban, Okay? nothing to- Alright, so why na kita Anyway. time? Ari na guro si Action Boy. Okay na pa. Yes, salamat sa inyo pagpupudri sa aton. Kita lubat next Sunday. Binig-banding kita sa kahanginan, Correct. update sa mga nagkakatabo. Bisan once a week Correct. lang at least makahinunaan ta dire. Iniinyo ko bus nga alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Kita next Sunday sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita,